sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:04. This Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunan nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga ginareklamong opisyal sa barangay Tangob, nagkabig nga politically motivated ang akusasyon. Comelec Bacolod may panibago nga schedule sa pagparehistro. Sa balita nasyonal, Pilipinas makabaton sa COVID-19 vaccine sang Sinovac sa Pebrero 23. Private vehicle inspectors nagpasugot nga panubuan ang balayran sa inspection. Sa balita international, Ukraine ginadilian ang COVID-19 vaccine sang Russia. Samtang sa sports, GAB nag-apilar sa WBA nga ibalik ang welterweight belt ni Pacquiao. Balita Entertainment Oscar Awards pati gayonon sa nagkalain-lain nga lugar. Samtang sa balita espesyal aton padayonon istoryahan ang mga basic social etiquette. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon o kunhangin amihan ang nag-apekto sa gyapon sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas, kalakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan ng huyop sang hangin. Gikan na sidlangan, padulong na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayo naman, mangin makanay, tubtob kasarangan ng pagtapya sang balod. Ang atong siniga ako ng taob, las 12:33 karon sa hapon, kag ang hunas, las 6:24 karon naman nga aga. Ang adlaw nabutlak las 6:10 kainan, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, liwat kag ano ganito, Kong Hei Fat Choy sa aton nga mga Chinese friends, mga friends, damo ko dan friends nga mga Chinese. Oh, Ano? na kwan, patay ang kwan. Yes. Napatay ang Ang dating daan. dating daan nga si Eli Soriano. Oh, okay, 73. 73 years old. Yes, Action Boy. Makibot ko pag open ko sa akong muna nga balita. Sige lang, maging Action Boy. Sa ano ganun sa China, Chinese Kong Hei Fat Choy. Ano Kong sa ganun? Hei Fat Choy. Ano ganun siya ng Mandarin? Ang Mandarin, amo na siya ang Gong Se Fat Sai. Okay. Kaya kita Fatsai. ka mo bisang kwan mo sang dialect sa China mo. Ibilyon nga daan sila. Do pareho siguro sa aton man Action Boy ko sa Tagalog pa maligayang bagong taon, ko sa yung Ligaynon dialect naman sila, niya, oh. mayo nga bagong tuig, Damo na? dialect so. Correct. Sa Singapore sa mga taga Singapore tada Sinyan Kuali. Ladong ano ka Chinese ka, Action Boy? Very Kaya mo sa Singapore True. Sinyan Kuali. Ang sa Hong Kong ya. Away ko malo na Singapore. I-search lang sa Hong Kong Hindi ko yung poli. I-search ko Hong Kong Happy New Year. Paano na saman? Sige, basta-basta lang dali. Sige. Good Good morning na sa atong dira nga mga nag-monitor sa Facebook sa kay Mary Joy Camero. Lipat ko kung din si Mary Joy daw Hong Kong. Nalipat ko. Yes, si Kate Cardones. Good morning man sa imo. Sa kay Alex Fuentes, kag Alex Monteza, dunga na igid. Ang manok na pink, ano may partner na?
Kalain. RR Tuparan Montua Rehinio. Good morning ano kay Rogelio Montua Rehinio Jr. Present with love. Sir, ano mo siguro si Rogelio man? Lionel Lariosa. Kamusta ang birthday? Natapos na gidman pa birthday mo. Nakapa-birthday ka kuno gapon? Kita ko to gapon. Na birthday ka? Sino birthday ako? Ha? Dahil man gin-greet ang birthday. Amo to balang gin-greet ko advance bala sang Wednesday bala. Okay. Yes. Tapos kita ko to ang imong picture bala pagwa mo to. Sining ko Mayo. Laruha nga daan. Mayo magkuha ang kuano do. Angling mo nagtuloy. True Di na. West. Tumayo magkuha ng photographer. Gin-train ko gina siya daan action boy. May ni magkuha ang photographer. Maguro magpakasal ko mo siyang kuhaon ko ay. Pakasal ka pag ginawa. Angling, no? Action boy from ano naman niya, from Japanese naman action boy, ang Happy New Year sa mga mga Chinese brothers and sisters. Ang ano naman niya, ang Happy New Year sa Japanese, akemashite omedetou gozaimasu. Correct? Dapit lang Happy New Year. Oo, ako na siya dapat. Okay. Akemashite omedetou gozaimasu. Correct. Ayan si Mudo. Koreana, kaga Japanese. Sa Korea naman i-search na naman to guys. Sa kaimigo natin, Juan Bolgalio. Good morning, man. Bia Jonathan. Good morning sa imo. Kag kay Che Zamora, sa Galila family ko sa Manghanoy, La Castellana. Jean de Solgon, good morning, man. Kumustang paho, Tadalanday? Nangamusta sa ang paho, ginakumusta. Homa Lumena. O, sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginasabat isa-isa ni Barangay Treasurer Teresa Domadiego upod sa Barangay Tangub Acting Punong Barangay Luz Atienza ang mga aligasyon sang 5 ka mga barangay kagawad angot sa ginalegar irregularidad sa operasyon sang barangay. Si Atienza kag Domadiego ang duha sa 5 ka mga ginreklamo sang 5 ka mga barangay kagawad sa CIDG kag Office of the President. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpanghiwala ni Domadiego ang mga aligasyon sa mga tagreklamo. Ginpaatag ni Domadiego, Disyembre 2019 may isa ka plantilla nga napatay apang Oktubre 2019 manugtapos ng budget appropriation para sa tuig 2020. Sunod kay Domadiego, ang isang kilala kay Carlos Nava ang nagbulos sa ngalan sang napatay kag iya ang ngalan ang nabutang sa payroll. Sabay naman sa JOs, ginpahayag ni Domadiego nga 91 ang ginrekomendar sa mga purok presidents kag nagatrabaho ang mainis sa kapurukan. Dunga pa niya acting punong barangay Atienza, nagpatawag ini sa pagsinapol sa mga JOs apang 49 lamang ang nag-abot. Ginalantaw ni Domadiego nga posible iban nga JOs ang mayara na sa iban nga trabaho o kon negosyo. Ginpahayag ni Domadiego nga wala man sang JO ang reklamo nga kulang ang inahatang nga alawan sa ila. Inituhay naman sa aligasyon sa mga tagreklamo nga 500 pesos lamang ang inabaton nga kuntani 2,500 kada bulan. Ginkumpara man ni Domadiego nga may pagsaka sa honorarium nga ginbaton ang mga kagawad alin sa 20,200 pesos nagsaka ini sa 21,205 karon nga 2021 nga mo rason sa pagsaka sang payroll ikumpara sa Oktubre 2020 sang sa Enero 2021. Ara siya sa 2020 because nga napatay siya by December 2019. So, wala pa siyang replacement. So, ang aton budget is being prepared for the whole year of 2020. So, it has to be ratified. It has to be ratified by the City Council before the January 1, 2020. Ang kabayan sa pahayag ni Barangay Treasurer Domadiego. Ginalantaw ni Barangay Treasurer Teresa Domadiego nga politically motivated ang sa likod sang reklamo sang 5 ka barangay kagawad sa CIDG kag Office of the President. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Domadiego nga pamulitika ang sa likod sang reklamo kag iya ginalantaw nga may mga ambisyon. Akon mga ambisyon man ang mga tagreklamo.
Para kay Dumajego, wala sang basihan ang mareklamo batok sa ila. Nagpanugyan si Dumajego sa mga tagreklamo nga bukas ang iya opisina agon magpaathag sa mga butang nga wala nila naintindihan. Nagpangabay naman si Acting Kapitan Luz Atienza sa mga tagreklamo sa ang ilang nga bulig bangod limitado lamang ang iya poder kag para sa kayuhan sang barangay. Si Atienza ang nagpungko bilang Acting Kapitan sang tangob sa Oktubre 22, 2020 matapos nag-resign ang unang Acting Kapitan nga si Rodolfo Montaño. Una na ginkumpirma ni suspended Kapitan Noli Villarosa nga magabalik ini bilang kapitan sa masunod nga bulan matapos nga na-dismiss ang kaso sini angot sa Social Amelioration Program o KONSAP. This is purely politically motivated. Mas nakabalo ko nga gusto ni aki sila kay Kap Noli, kay tungod nga most probably, I don't know kung anong rason nila, but they have also ambition man. Normal naman na, sir. Normal na yung mag-ambisyon. If you can, kung kaya mo man lang yato mag-lead sang isa ka barangay, why not? Ang duga nga pahayag ni Barangay Tangob Treasurer Teresa Dumajego. Sa ibang banaton nga mga balita lokal, gininspeksyon na sang team alin sa Department of Health ang molecular laboratory sa Valladolid District Hospital kahapon nga daw Huwebes. Suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz II, ginusisa sa DOH ang physical setup kag compliance sa mga laboratorio kag intalana ang proficiency examination sa igadestino nga mga medical technologist. Duga pa ni Diaz kung mag-operate ang mga laboratorio, diri na ipadala ang tanan ng mga swab sample sa sa siyudad Sambago, tubtob sa Banwa sang Hinubaan. Ini nga proyekto ang joint effort sa gobyerno provincial kag Manila-based company nga Safeguard Diagnostics. Ang Safeguard Diagnostics amo ang nagasupply sa tanan nga mga kagamitan, samtang ang gobyerno provincial amo naman ang naggasto sa pagpatukod sa building. May 95,000 pesos man kada bulan nga batunon ang probinsya bilang arkila, kag may 5% nga rebate halin sa gross receipt sang amo nga kumbuyahan. Clients na isang aton molecular lab sa Valladolid to schedule the proficiency examination sa aton nga mga medtech. Ana-ana na ta, almost there na. And hopefully with the operation ng isang aton nga Valladolid molecular lab, magpadasig pag isang testing. Ang kabahin sa park ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Gin-turnover na kahapon niya adlaw, Pebrero 11 sa Emergency Operations Center kung EOC ang siyam tanan ka mga cellphone sa tatlo ka mga market supervisor sa siyudad sang Bacolod. Suro kay Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical Data and Analysis, ini nga mga cellphone ang gamiton para sa pagpasanyog sang ginapatuman nga backtrack implementation sang siyudad agud mangin modelo sa pila ka mga establishmento komersyal nga wala nagatuman sang among nga ordinansa. Dugang pa ni Sorongon, mayara sang tag tatlo ka mga cellphone nga gindugang para sa Libertad, Burgos kag Central Market agud mapasiguro nga mayara sa nagakaigo nga backtrack scanner ang tagsa ka mga entrance sang merkado. Nagpabutyag naman si Bacolod Mayor Evilio Lunardia sa iya sentimiento hangot sa pag-issue sa isang executive order nga nagamando nga suspendihon ang pagsaulog sa Bacolod Jet Festival 2021. Sa press statement ginpahayag ni Lunardia, iya ginumpisahan ang Bacolod version sang Chinese New Year sang 2006 sa tuyo nga kilalahon kag ipakita ang Chinese culture bangod man sa nagadamo ng Filipino-Chinese community sa Bacolod. Sunod sa alkalde na himo ang kiwatan para mangin isa ka mayor nga atraksyon kag ini ang ginasuportahan sa mga tao sa kada tuig. Dunga pa ni Lunardia, tuig 2005 sa nagbisita si Iloilo City Mayor Jerry Trenia sa haya sa iya nagtaliwan ni Iloy nga si Esther Ramos Lunardia kang naghatag sang idea sang Chinese New Year sa Bacolod. Sa pagdumdum sa sinaya kiwatan, ginsaluduhan ni Lunardia ang long-time festival chair sang nagtaliwan nga si Leonito Jotay Lopez sa iya nga kontribusyon sa patag sang turismo sa syudad. Para ka Lunardia, inikontanay ang dako nga kayunan para magsaulog kag magsinadya apang dapat tatagan sang prioridad ang ikaang lawas kag safety sang publiko. Natala na nga magapatuman sang panibagong schedule ang pagpangrehistro sa talatapan sang Commission on Elections sa Bacolod umpisa Pebrero 15. Sunod kay Attorney Katrina Trino Canya, election officer sang syudad, ini nga mando ang ginpapanaog sang COMELEC National Office para sa pag-akomodar sang mga individual nga masako sa trabaho sa milog nga semana kag sa adlaw lamang sang Sabado, makatsyempo agud makaparehistro. Dugang pa ni Canya bangod sini nga mando mga
magabag uman ang schedule sa pagbukas ng iya talatapan kag iniya magaumpisa adlaw sang Martes tubtob Sabado. Gintalanan naman sa Comelec sa Bacolod ang tagsa kadlaw nga Lunes para sa disinfection. Sa pihak nga bahin ginkalipay man sini ang liwat nga pagtaas ang kadamuon sa Mabacolod doon nga nagparehistro sini nga semana sa diin iniya nagalabot sa average nga isa kagatos ka mga registrants kada adlaw. Starting Monday, February 15, may bago na kitang schedule sa aton nga registration. So, ang before nga Friday nga disinfection naton, wala na siya gindula, na siya gimbutang naton sa Monday. Kabahin sang pahayag ni Election Officer Attorney Catherine Trino Canya. Kung magapahamtang ang lokal nga panguluhan sang Murcia sang 80 ka mga closed-circuit television camera sa tanan nga mga mayor nga dalanon kag lugar sa palibot sang Banwa sa masunod nga binunan. Sunod kay Murcia Mayor Jerry Rojas ang mga CCTV cameras ang ipahamtang sa mga strategic areas para mas mapos sa mga otoridad ma-monitor ang ginahulag ka aktibidad sa mga pumuluyo. Magapatukod sa command center sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang Banwa para may centralized nga monitoring. Nagapati si Rojas ang mas mangin mapos sa kapulisan kung may CCTV labi na sa pagpabilin sang kalinong kagatawhayan sa palibot kalakip man ang pagsulbar sa mga krimen. Patag ni Rojas, tinguaan sang Banwa nga matapos ang pagpahamtang sang CCTV cameras sini nga tuig. Kag sa katapusan nga balita lokal, liwat nga nagpatigayon sang tinabuay sa Murcia ang lokal nga panguluhan sang Banwa agud magtayuyon ang pagsanyog sang lokal nga ekonomiya sa piyak sang nagapadayon nga pandemya. Suro kay Murcia Mayor Jerry Rojas bilang pagsuporta sa mga mangunguma sang Banwa nga matagan sila sang kayganan nga ipasundayag ang mga produkto nga ila ginabaligya. Ang tanan nga mga asosasyon sa Banwa ang ginimbitar kag ginatagan sang pwesto nga makaplastar sang ila baligya. Mga kararuton, ulutanon, bugas kag kabulakan ang makit-an sa nagaplastar sa tagsa ka mga booth kung maghimo man mabakal. Ang tinabuay maglawig tubtub Pebrero 28, 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Pilipinas makabaton sa COVID-19 vaccine sang Sinovac sa Pebrero 23. Samtang private vehicle inspectors nagpasugot nga panubuan ang balayran sa inspeksyon. Detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Boy, do ka happy. Hindi ko insindi sa kay Alex Bula Montes. Ngaw. Mintra mo kuno pang manok ka pink sa Energy Fans Club. Membro ni sa una sa Chocolate Federation. Nung dalo na giniya. Perte, no? Ano naman yung Chocolate Federation, man? Michael John Season, good morning man from Chateau Elise sa Paranaque. Greet lang ang bailon kay Jokaden family dira sa barangay Sumag, no? Carol Montoya, tamyaw niya man. Tamyaw niya si Celine. Si Hada mo, Carol. Si Hada ko Carol dira sa Quezon. Yes. Melanie Celeste Dasas, good morning dira sa imo. Oo, si Connie Leo, kilala ko niya si Irene. Si kay Roberto One Ball Gallo. Good morning sa imo, amigo mo. One Ball. Teresa Linaha Kayaw, Rodrigo Gumayan, Cecilia Alvarez dra sa US. Good morning. Sakay Antonieta Yap. Good morning man. Sige, Action Doors. Good morning man kay Melanie, nag-greet mo na kay Athea Kim Eriman, kay Joval Trinidad, good morning dra sa imo sir. Gamay na lang gid sir, Valentine's Day na. Consistent gid si sir sa greetings sang advance happy Valentine's Day. Kung hey, koy wala ba siya, happy Kung mo si Argali Rogelio Rehinio Jr. Ano siya nagali? Siya ang ngalan gali ni RR si Rogelio. Rogelio, siya Rogelio Rehinio. Sige. Correct. Kay Waymon Tahonera, good morning dra sa imo. Tamyo lang si Vic Tahonera kag Bibi Britania sa Sipalay. Rolando Relado, good morning kay Georgette Nombre Pampliaga, nagapamatigid sila subong. Kay Che Zamora dra sa may Manghanoy La Castellana, good morning. Galila family, good morning. Kay Hizgel Sorio, good morning. Dra sa may Biao, Binalbagan. Hello lang galit ko na sa family Sorio sa Binadlan. Maria Rivera Moraima, kasagad ko sa akon ito balang Japanese nga New Year bala? Pwede ka na ako nakakadto dito? Ay, pwede. Ginaya Miss Maria Rivera. Bisan di po yung kabalo makadto. Basta may budget lang. Kay Eva Baterna, good morning man. Kay Pinky Terwell, dira sa may barangay Villamonte. Kay Jolly Grande Nombres sa tanan nga pamilya Nombre. Nombres ano man. Melissa. Ganyan lang guro. Kung damo guro Nombres. Yes, plural. Melissa Montinola. Okay. Si from greet sila from Melissa and Melinda Cordero. Sa Montinola naglapilido ni Melissa. Kapid ni sila. Kuandid bala nang nagrepanag na nato nang inablang kapid bala nga do pregid chitsura. Pareho gid tsura. May tawag pa ginagala. May tawag pa ginasa, may mga kapid ba yung isa do mabalaan mo gid nga daw. Yung do lain ang tsura. Pero yara nga daw pareho gid bla tsura. May term na siyang lipat ko. May ma-text na dugay-dugay Mario Bonaflor, Christine Minias Villalobos of course, sakay Michael John Season, sakay Teresa Las Piñas. Great action boy ni Sir Michael Jun P. Season ang si Manang Grace Season Alvarez, Engineer Raul Alvarez, pamilya dra sa Bago City. Yes. Si Teresa Las Piñas, good morning. Monitors la dra sa may Villaram sa DSB. Kag Las Piñas, sige. Miss Ginoy Cesar, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening. Second portion, news team. Pag-greet lang. Saya ko no casting sa Silay. Goles family and saya. Sisi, Mrs. Alvarez Sangtangob. Salamat. Okay, you're welcome, Ma'am Van. Delaterio Acosta Gary, Action Boy. May ka-date na si Action Dorel sa Valentine's. Tatlo actually. Tatlo gidya. One in the morning, one in the afternoon, one in the evening. Wow, Sara. Good morning siya pa rin. Tedra sa may Biao, Binalbagan, Action Boy. Kay Maria Teresa Hofelenia, good morning. Kay Fitzgerald, 7:21 na sang gabi dra sa may Trinidad and Tobago. Trinidad and Tobago. Sa West Caribbean. Good morning. Please palihog nyo lang shout out mga relatives ko. Kamusta na sila tanandra sa
Ella, Manga, Ella Mang- family. Apelido ni Guro ay. Gatingo, Acoril, Dazo, yes. Diguro. Sige, kay Irene Petua, good morning man. Dra sa may Quintin Remo, Action Boy. Yes, oo. Ann Bella, good morning sa imo. Kay Feby Islao, good morning man. Sa mga achivar kuno sa Kawayanan sa Talok Bago City, ginagreet niya kamo. Otay ko, Otay Benedicto? ha? Otay Benedicto? Otay ko. Di ko ito nabasa si Yung Otay ko. Otay Benedicto, good morning. Victorina Heights, Mansilingan. Salamat. Sige. Okay. Standby na sa dugang ng mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Detalye na sa mga balita nasyonal. Makabato ng Pilipinas ang unang batch sang 600,000 ka COVID-19 vaccine shots gikan sa Sinovac Biotech sang China sa mabot nga Pebrero 23. Sa mga doses, 100,000 ay gadolar sang Beijing para sa Philippine military. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa sa gyapon sang patod nga petsa ang unang batch sang bakuna gikan sa COVAX facility. Ang Sinovac ang wala pa sang emergency use authorization gikan sa FDA. Ang EUA ang isa ni requirement para legal nga mausar ang among bakuna sa Pilipinas. Ang Sinovac ang may lain-lain nga efficacy rate sa human trials nga ginapatigayon sa Brazil, Indonesia kag Turkey. Ginaprobahan sa Food and Drugs Administration ang compassionate use ng COVID-19 vaccine nga Sinopharm gikan sa China para sa mga miyembro ng Presidential Security Group o PSG. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, kalakip sa mga compassionate use ang 10,000 ka doses. Pareha sa Sinovac vaccine, ang Sinopharm ang wala pa ban sa Emergency Use Authorization o EUA gikan sa Food and Drug Administration o FDA. Apang suno sa FDA, ginatugutan ang pag-usar sang bakuna nga wala sa EUA pero dapat ang bakuna nakakuha sa compassionate use permit. Sa rimbaluan, pila ka miyembro sa PSG nakakuha na sa COVID-19 vaccines nga gindonar sa tong Setyembre o Oktubre 2020. Ini ang pag-ako ni PSG Commander Brigadier General Jesus Duran III matapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pila ka miyembro sa militar ang nabakunahan na sa Sinopharm. Magapahamtang naman ang Philippine National Police ang teams para magtutok sa mga peke kag hindi otorisado nga COVID-19 vaccines nga posible nakasulod sa Pilipinas. Sunod kay PNP Chief General Debold Sinas, iyagin manduan ang CIDG, mga intelligence groups kag iban nga police units nga magtukod sang team para magpatigayon sang monitoring. Ang PNP ang mga pagigangot sa DOH, National Task Force Against COVID-19 kag Food and Drug Administration. Sunod kay Sinas, wala sa anuman nga brand sang COVID-19 vaccine ang ibaligya sa Pilipinas base man sa DOH, NTF kag FDA. Ginapaabot nga subong nga Pebrero, mag-umpisa ang vaccination program sa pungsod usar ang bakuna gikan sa Pfizer BioNTech halin naman sa COVAX facility.
Ginpahayag sa Department of Health o DOH nga mayara sa pagsaka sa COVID-19 cases sa Cagayan Valley, Central Visayas, kag Caraga. Suro kay DOH Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman, ang tatlo ka rehiyon ang naka-record sa mataas ng COVID-19 cases sa tinalikdan niya 2 ka semana, ikumpara sa tinalikdan niya 3 o 4 ka semana. Naobserbahan man sa DOH nga sa tatlo ka rehiyon, nagsaka man ang ilang healthcare utilization. Sa karon suno kay de Guzman, ginatrabaho sa regional office nga mapasaka ang dedicated beds para maakomodar ang pagsaka sa kaso. Ginpataw ni de Guzman nga ang pagsaka sa kaso ang mga report na sadto nga napatay pero wala pa na-validate o kung wala pa naibaluan ang petsa sang ilaging kamatay o kung wala naibaluan ang rason sang kamatayon. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga natrasar ang pagbakal sa bakuna sa gobyerno sa Pilipinas batok sa African Swine Fever. Inasabat ni Roque sa ginpamangkot ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa update sa pagbakal sang bakuna kontra ASF, kasunod nga nangin maiwat ang supply sang baboy sa Bulacan. Gitpatag ni Roque, natrasar ang deployment sang ASF vaccine bagod mataas ang demand kag mas ginauna sa karon ang COVID-19 vaccine. Apang suno kay Roque, may nagakaigo nga mga tika nga ginpatuman ng gobyerno para masolusyonan ang problema sa ASF samtang pending pa ang bakuna. Suno kay Roque, magatag ang gobyerno sang insurance sa mga nagasagod sang baboy para hindi sila mapierde kag mayara sila sang kumpiyansa nga liwat nga magsagod matapos ang halit sang ASF. Nagsugot ang mga operators ng private motor vehicle inspection centers nga panubuan ang bayad sa mga motorista para sa pag-inspeksyon sa ilang masalakyan. Ini kasunod sa panawagan sa gobyerno nga maghagan-hagan ang balayaran sa mga Pinoy karon nga may ginapangtubang nga pandemya. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Vehicle Inspection Center Operators Association of the Philippines, President Inigo Larazabal, nagsugot ang PMVIS nga panubuan ang balayaran bisan mapierde ang ila operasyon. Ang ini nga maanunsyo ang matapos man sa kapilar ni Transportation Secretary Arthur Tugade nga panubuan ang bayad kag isuspend ang collection sa re-inspection fee sa kapin isa ka tuig. Apang antis pa man ang ini nga development ginanunsyo na ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mandatory ang private motor vehicle inspection. Ukraine, ginadilian ang COVID-19 vaccine sang Russia. Samtang Gab nagapilar sa WBA nga ibalik ang welterweight belt ni Pacquiao. Kagkaroon sa atong Balita Special ang basic social etiquette atong padayunon sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sige, good morning kay Warlito Malayang Jr. sa Castro kuno kay sa Taiko family nagapamati gid. Sige. Actually atong nambal ko blakay nang kun kapin daw pareho gid tsura, identical twins, no? Kay ang Siamese twins siya mo ni sang conjoined twins balaya I think, no? Ga topic balaya ang kapid. Kung daw pareho tsura mo ning identical mo pareho sila daw pareho tsura mo nagalang identical twins. Sige. Ang Siamese sir, kuan na sir?
Siamese twins sa munangga kwan bala, gatapikay, no? Muna siya. Monyen Egoskiza. Sakto nin kay Monyen. Basi kung kay si Monyen, may kilala ko so nga Monyen ngalan mo. Ba mo ta ko na munisa hindi siya guro ya. Follows your works at hindi ni siya mo ang kilala ko Monyen guro. Jen Oy si sir, classmate ko sa una. Gong si Fatchay. Alay naman niya nga kwan nga dialect. Gong si Fatchay. Basta importante Happy New Year Chinese New Year Bebot Batus-Batusan sang Barangay 30. Good morning dira sa imo. Benny Fundador. Ice-T. Identical twin. Okay. Kaya correct man si Ma'am Van Mayo. Correct. Identical twins. Kada mo sila gali nag-comment na. Pilton Dipura, good morning man. Kay Sweet and Sour. Kay Suzanne Bautista Norbe. Watching from Purok Esperanza, Barangay Mailom, Baguio City. Almorato Ilmer, good morning man. Virgo September, Gongshi Fachay. Ka naman dabi. Kay sira ka na, Virgo September. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Jerry Azero Jr., good morning, man. Si Kwan Pagido, si Danny Castro Gallego. Yes. Kaya di ba ba kasi mga ginagali? Kaya ipang-grita sila sa naglain-lain. Ang mga Chinese brothers na bala, naglain-lain nga tawag sini? Mga language. So kagi na Japanese, so subong naman Korean naman. Korean na ba? Ba Korean naman ta. So ang Korean boy. Samyupsal. Samyupsal. Hindi na yan? Ay na yung samyupsal. Ano naman? Korean mo na? Samyupsal. Awa ka na. Korean mo na, di ba? Okay. Funny sa samyupsal. So sa Korean action boy, hindi ako sure kung sakto na ako pag-pronounce Pero seyebog man iba deseo. Basta may muna na sa punta yan. Importante maano mo kailangan na, di ba? Kaya man daw ka Korean man? Korean man. Tsura mo na daw Korean-Japanese ka mo. Combination. Kalain. So, sa aton yung mga ka-aksyon yung Chinese, si Caitlyn nang bala kay may, ano na siya? Chinese. May blood na siya nga. May dugong, Chinese. Ang yung lolo. Si Lolo Nestor na. Naman na ka may jutay nga green nga dugo siya. Verde. Verding dugo. Kung ngay Fatsoy Caitlyn. Yung si Fatay, gong hey Fatsoy. Kung ganito, blos na-greet na sa akon, na-greet na diyo. Anong greet niya sing mo? Kamu ganito, Xinyan Kwale. Awa na. Singapore yan mo. Titag to mo siya, butchikik, ik. Sige, sa akon naman, butchikik, ik. Kalain. Sige. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:42. Kag sa detalye Balita International, ginadumilian sa Ukraine ang COVID-19 vaccines gikan sa ilang madugay na kaaway ang mga pungsod Russia. Nagpasar sang resolusyon ng ilang gobyerno para dalayan nga dumilian ang rehistrasyon sang bakuna gikan sa ilang ginatawag aggressor states. Sa nasambit nga tikag, ang ginhimo sang Ukraine bisan nga todo na ang ila vaccination campaign. Nauna na nga makapila ka beses nga ginadilian sang Ukraine ang panawagan sa mga pro-Moscow politicians nga aprobahan ang Sputnik 5 vaccine sang Russia. Ginpasiguro naman ni Ukraine President Volodymyr Zelensky nga umpisahan na nila ang ila vaccination campaign tubtob sa katapusan sang sini nga bulan. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginapasakaan sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang ilas ni inflation outlook para sa sininga tuig sa 4% halin sa damlag pa nga 3.2%. Kagin pahayag ng inflation mahimo nga magpabilin nga mataas sa palabuton nga mga binulan. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagpa-steady sa ilas ng interest rates
sa una nilang policy meeting para sa 2021. Samtang ang inflation nagadasig naman sa sulod sang 4 ka bulan ako nagasaka sa sulod sang 4 ka sunod-sunod nga bulan kag nalambot na ang pinakamataas ni sa sulod sang 2 ka tuig sa bulan sang Enero. Ginpahayag ni sa Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno nga ang gobyerno dapat maghimo sa aksyon sa sining nga mga isyu, ilabi na ang impact sang African swine fever sa supply sang karne sang baboy. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 27 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, ginpagwa na sang organizers ba sang Academy Awards or ang mas kilala siya sa Oscar Awards Black Action Boy. Ang ila paghimuon sa ilang pagbago sa ila ceremony. Ang Oscar mo ni siya ang award giving body nga nagatag sa award sa mga holiday movie, mga Hollywood movies. Oo. Kag mga Action Boy, hindi lang Hollywood kundi pati na iban nga countries. Actually, ang Philippines, may ang Mindanao ba lang ang movie. Do sila na ang napilian nga mag represent sa movie sa Philippines. Galing wala sila kasulod Action Boy para sa Oscar Awards. Anyway, achievement ang nagyapon Action Boy ang mapilian ka, di ba? Nga mag-represent. Congratulations, gyapon. So, kay Bango Action Boy, ang dapat ang awarding ni sa February 28 ni dapat. Pero tungod sa pandemic, kinsaylo nila sa April 25. Kaga, do ka unique na subong Action Boy, kaya lain-lain ko nga lugar nila pati gayunon. Pero ang ginambal pa lang nila subong, ang syempre ang pirmi ginapatigayonan ang Dolby Theater sa Hollywood. So, amo na Action Boy, advance congratulations sa mga magadaog kay ini Action Boy. Ablo ka ining Oscar Awards Action Boy, ano siya mong isa ka pinaka-prestigious award sa patag sa entertainment. Correct. Diba? Mong na pinaka best actor kada ka best actress kada ya. Ka bongga-bongga ka nagigas pa nga bongga. Pero tinadayon yang mga offers mo daya kang mga pelikula kat pag inada nga nagadaog sa Oscars perti nga box office dayon. Correct. Ang aton diya nagadaog diya sa aton yang mga MMFF. Ang gadaog diya ka pelikula ya wala ya ginatanaw sa tao. Dito sa Oscars kung magdaog ka to yung pelikula mo lantaw na isang tao ya. Box office mo na sa dahil ng pelikula diri sa aton niya lain no. Ang mga nagadaog diya nga pelikula wala igalantaw ang tao. Kimot. Nagsilang daog mo na. Tagpuan. Wala ka. Tanaw ka tagpuan la. Wala. Hindi blada amo na sang daw sa Vietnam naman to ya. Gilang bala. Balita sa sports. Nagapirarang games sa Amusement Board sa World Boxing Association nga ibalik ang welterweight championship belt ni Manny Pacquiao. Ginabawi sang WBA ang kagindula ang Filipino boxing champion sa listahan sang welterweight champion bangod nga hindi iniaktibo sa boxing sa masobra na isa ka tuig. Ginpahayag ni Gov Chairman Baham Mitra nga nagsulat na sila kay WBA President Gilberto Jesus Mendoza nga ikonsiderar ang ilas ni nga apila. Nagala umining mapamatian sila sa WBA kag mabalik ang pagka full champion sang fighting senator. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Congratulations! Happy Chinese New Year! Yes. Sa aton nga mga Chinese brothers. Nagabalik ya ito rin mga lamay. Nagalibod na rin ba? Doon sa kanyurisan ka. Sa letra sa B, nagwang letra sa B, 14. 1 kag 4, 14. Wow, ang ngayon. Hindi ko kagi ka ng braso una. Karang babae nga nagedad 14, mahigugma sa bintana, gaagi. Oh, na? Wala doon ka mo. 14 ka. Masunod natin nga bola sa letra sang B, 14. 14. Ang babae nga nagigugma ko nagedad 14 sa bintana, gaagi. Oo na. May mo gina yung sugpo na. Doon ka muna ko na kabati. Feeling ko kagi ka daw braso una, nalingaw siguro sa imo nagapamati. Good, ha? Wala mo kagi obra. Gabinggo mo ko. Gabinggo ka man gali. Sa mga pista-pista, bla na. Abi ko kagi ka pa bingo-bingo. So, at gamawa ka para sa good morning. Wala ka panyo. Sa letrang. Ay, kalay. Ang bulo na.
Tawilit. Ha? Kang tawilit ka good morning. Bro. Sa letra. Hindi ko Te. sila ko ka ngayon. Feeling ko amo na yung mga training ground. Sige, good morning kali kay Rajan Tan Filelo Action Boy naga-chat siya subong sa aton. Good morning, Rajan. Good morning, Rajan. Address sa may Victoria City. Manapla pero sa Victoria siya work. Sige. Kag birthday ni Teres Impronyong ha. Happy birthday. Okay, request na itong kantahan sa kuno mo, pagkantay na. Ano kanta mo lang sa birthday? Sige. Happy birthday to you. Happy birthday. Reset? Ano ka da? May ano pa na yan? May paaman pa na yan? Mo reset? Happy birthday! Si Ma'am Terry, isama siya sa nagdaog, no? Sa Unagid. niya SAP, di ba? Unagid. Siya gid na una. Nga nakapangay, siya sang pasaylo, kado nagsalas. Doon siya kapag sa batya. Pero anyway, happy birthday, Ma'am Terry. Kabuloy ko yung listener, gini siya Action Boy. Sige. Si Brother Eli Soriano, nagtaliwan na, no? 73 anyos, 73 years old. Siya sang dating daan. So sa mga miyembro dira sang dating daan, condolences lang, ano? Sa pagtaliwan ni Brother Eli Soriano. Life must go on. Yes. Okay? Go! So, sige Action Boy, sa atong balita special. Itigan ako ng tingog mo, Doors. Okay, sige lang, dance kay, practice na dance na. Ano mo si Dennis, pati ang pagkanta sa happy birthday, dalok yung pag ano ni si Dennis yan, no? Ano mo, birthday na yan. Dance man, good morning da sa papa ni Dennis. si Tatay Dennis, siguro senior, no? Pili ko junior ni si Dennis. Yes. Charot. Junior na siya? Pati joke lang ko kabalo kung ano. Oo. Pero natabos computer mo ya? Wala yung tanaw ko nang ano ba, si kuno nga pangita, tadi kuno ano ni, utility or dyan, kaya ma-apply sa kanong tanaw ko yung profile. Okay. Oo. Si Jo Marie, may harap pamantad niya. Nga, pas Jo Marie. Gakatumbala na karoon yung makita ko si mo karon. Nga. Sige lang karoon lang. Sige. So, sige sa aton balita. Sir Jan Chong, good morning, Anay. Sa task force ka sana, kay Cathy. Good morning, Cathy. Sige, good morning. Yes, sa go. Task Force Kasanag. Yes. So sa aton nga balita Special Action Boy, padayunan kag tapuson tanan ni kada milawig-lawig na ligawa. Ari bilang mga basic social etiquette. So kabalo na tuwa kay naka-learn ta sa mga pila ka adlaw ta tong istoryahanay about sina. So ang next Action Boy ariyo. Don't talk to someone if they're wearing kuno headphones. Pero hindi ko magbatiay nga duwa. Sabi ko, Anay, don't talk to the driver while the jeep is in motion. Don't talk to the driver when the bus is in motion. Amo na. Amo na hindi ka mag-istorya sa driver, nga gadalagan yung silakyan, istorya sa driver da. Hindi na yung social etiquette, hindi man na sa social etiquette, pero sa safety na yan. Don't talk to someone wearing earphones. Man. Siyempre, kaga pamati. I-respect mo man ang part niya. Pamati siya, guro music or kung ano man ang ginapamatian niya. Hindi kakasalang. Istorya. Yung ginamba ko. Amon mo na gulpe. Hindi ka na dala ka gunting bala? Balok Action Boy, amo na, gunting. May kisabla Action Boy, may gina-istorya ka man bala nga istorya mo siya. Sige, ano? So, hindi naman ang pagkakason ni airpost, di ba? Ano man, hindi ko kabati. Ano ka kabati? Hindi kabati ka may song-song ang lungga. So, wala siya. Sung-sung niya. So, next Action Boy, kung may isabla ko itong katao, nga, ikaw pakitaon, taka sa Action Boy lang taon, iblang picture, tawag, idealas lang taon mo, sa gallery ko pa lang taon, mo, hindi ka na mag-swipe pa left. Kaya hindi na batasan mo na ang mga tao. Yan, bingiban. Oo, be. Pag amo na lang pakita, isa-swipe pag amo na lang ipakita sa imo, di ba? Tanaw, balaw. Oo, anan. Yan, may iban pa da. Pero pag hindi ko kanto, pag hindi sa messages mo, yan, kagapang open, pag hindi chat, no? Ang cellphone, actually, is a private property sa isang tao. Yes. So, hindi mo na hindi ka na magbukas ng cellphone, hindi mo. Hindi mo pagkuhaon ng cellphone, hindi mo. Ay, delikado. Pag naibaligya. Konti na takpan kaya baligya barato. Konti na takpan to sa entrapment ligado. Kaya may kwanto may serial number to. Na importante da. Kag sa mga nagapanag-iya sa cellphone, i-on nyo gid ang inyo bilang location, na bilang nga pwede ma-detect, meron na mo. Meron na siya. Sa mga iPhone, meron ang Find My iPhone. Kung balo sa iba,
Meron Samon niya 33 na niya. Ay, kamadula. Lagi na pangita ang panaw. Ay, ang mga Contacts. ang mga contacts ko na importante na. Sa bagay. So, wala na yan sa amon nga 3310? Wala na yan sa inyo. Yaga, wala pa ito na-develop. Mapanahon nga, chimpo kupong-kupong. Wala pa na Action Boy. So, next Action Boy, kung may isa ka nung kaabiyan, nga gambal, si mo nga, ay, may ano ka na yan, malakat ko na, may appointment ka sa doktor. Hindi mo nang pamakoton kung ano. Mano ka to? Oo, hindi pamakoton kung para sa ano, na ano ka ha. Oo, Hindi kayo, pagkambabi nga, ano nga, ang babi nga malakat ko, sa ano ha, sa doktor ko, may appointment ko, ay, na ano ka ha? Lain-lain, pag hindi ako, doon ko na, may itang paon na lang na mag-abon Action Boy, no? Ay, gidya. Hindi pwede nga, may aral lang gidya tao, nga very conscious sa ilang health, nga every 6 months, ga pa check up, di ba may aral mo Action Boy? Bisan wala man sila blamig regular check-up. Regular check-up, or 3 months. Kung magsiling ganing imong friend nga, ay, malakat ko, sa derma ko, ay, malakat ko. Ay nga, patanaw mo bakukang mo. Muna. Hindi na mo nahigaw. Bainanda ko may bakukang siya. Hindi mo bakuk. Ang bakukang hindi kita. Hindi na nabla pagmunuha. Kita na kayo dako na. Kita. Kaya kung gamay na siya, kung di siya nakita, ang bakukit na. Kasabad sa bakukit. Okay, kung gamay na siya. Huwag ka nakabati nga. Kung gamay, bakukit. Oo. Kung damo, yung may bakukang sa imalawas. Ano ang tawag sina? Kung damo ba? Feeling ko bakukang nations. Kung bakukang sa lawas. Feeling ko panawag na sa ila ng Assembly of Bakukang. Kasabad. Okay. Sige, Action Boy. Next Action Boy. Treat your janitor with the same respect as the CEO. Correct. Siyempre, tao man is Action Tao Boy. man na siya. Hindi, sa tao sa pakita sa ila respect because of the position or status So, hindi na yan. Tao man na, parehong lang mo na tao. Kung may sugoon, mas lagi sa mga janitor, wala man lang bala, please. Ay, do ka. Psst, kwatong ko na rin, Oo, may psst pa na bala. May psst pa na. Psst, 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 psst. Ang mga may mga paaman ka nila. Natakaan ko na ba sa mga tao? Muna mo patawagon sa pareho nila. Psst, psst, psst. Tuwing kwan daw, ko na to. Psst, psst, psst. Dapat tanan niya pagpasalamat nga kung sugoon na sila blog. Tanan niya palihog kag pagpasalamat Action Boy. Bisan ga bayad ka pa. Si Den Marie. Bisan ga bayad ka pa. Oo, bisan ga bayad ka pa. Oo. Kaya wala mo na daya ginabayaran na iya pagkatawo. Ang the same manner sa mga waiters. Hindi ko mga waitress sila nga there to serve you, hindi mo silingon, hindi ka magpasalamat. Kaya etiquette man bala Action Boy, kung ka sa restaurant bala Action Boy. It doesn't mean nga, babi wala, kaya mga restaurant ka wala name. Ang ilang hindi basta pagtawagan, manang, pwede mo pala yung kay do ka improper. Dapat, ma'am. Pero lagi na, mahal gina magtawag ka ma'am or sir. Oo, lagi na yung problema, yung Action Boy. Kay, it doesn't mean nga, tawagon mo siya ma'am, taas na siya simo. Diba? So, muna. Respect lang. Kaya may iban nga, doon nakalainan ko, dobla mamati Action Boy. Chay nang... Manang, liog ko, pwede ka na nang, nong, doka mo na. Lain pag yun, Choy. Ha? Choy. Tawag mo ito. Choy nang tubig. Choy, pwede ka pa add water. Kalain. So, mas mayo man nga rin. Mas mayo nga kung hindi ka man niya komportable, nga tawag mo sila ma'am and sir. Ano na lang ng, ano tawag sa gani man, ng name na lang nila. Name ko may name sila. Or bisan mo isla name nga lang nilang. George, liog ko. Oo na. Ate, okay na ta. Corazon, liog ko. Ano ni? Corazon. Nanay pa ko kung kiss ang iban. Nanay paged? Oo, nanay, liog ko. Nyatay. Ang ano naman na iya, depende naman sa situation. Kaya meron magkikiss aya nga do ka sweet lang na ang pagtawag sa nga mo sila. Oo. Pero iyan mo man, i-base mo man sa sa situation, bala Action Boy. Correct. Ganda parehong lang kamo edad. Mira pag parehong lang kamo bala edad. Anong namanang ini sa ako? Pag sa una. Anong namanang ini sa ako? Tago gurama pa ni sa ako. Kabalo ka
sa mga na-notice ko, Action Boy, especially diri sa Negros, nalainan, once ba tawgon manang, or nga hindi mo man bla kilala, nalainan ang mga Negrosano. Okay lang na sa mga Tagalog lang ng ate na kay kuya daw, okay lang na ka sa mga Kaya doon mo na Tagalog. to ya sila. Ate, magkano to? Kuya, magkano to? Oo. Hindi kay... Lain kong tawag ka ate, kitungod sa kulor mo. Hindi na nayawa mo yakin mo. Ate na nayawa mo na. Ano yung tawagon ka dribla sa Negros nga ate? Nga tawagon ako ni ate. Sa kulor, bilis ang panit mo giliya ginabasi. Ate, ano na action boy? Discrimination na action boy. Kung ate, itom da yun. Gani. May mga ate nga puti. Hui. Hindi may arab lang. Meron na siya, may mga half na sila. Daw mga, daw mulato, bilang nga color, daw. Ano? Mulato. Research. Sige, karon. Okay na tayo, okay na. Sige na, kayo maburt. Hindi, okay na. Bakit nag-brown out? Okay na mo. Tinaw. Sige, Happy New Year! Chinese New Year! Sa aton nga mga Chinese brothers ni Wat. Year of the Metal Ox. Subong nga year. Yes. So, sa mga, may mga tikoy da, pati lawa man tabi sang tikoy niyo. Sa may mga tikoy da, ari kami sa 4th floor sang Will Rose Building, Burgos Luxin Streets, Bacolod City. O yung nag-in-demand mas mga tikoy. In-demand ang tikoy, subong. Gali. Siyempre kay Chinese Ako nga, I think mabakal man ko. Bakal ka man? Ate, tagi na lang ko. The fortune daw, good luck na siya mo. Okay. Kay, mang malagkit. Di kung tagaan, karoon ng good luck, ako mo nagyapon yan. Kung ma-share pa ko siyang good luck ko si mo. Bakal mo ko, isa-isa. Sige, standby na sa aton nga action hotline. Napod nga action artay hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Dorel. Kag-action boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,